Optional nga paggamit sang face mask sa open spaces ginatun-an sang Iloilo City Council. Samtang Mayor Jerry Treñas magapadulong sa Malaysia para sa nominasyon sa syudad sa CityNet. Ginmando ni Mayor Jerry Treñas sa Iloilo City Council nga tunan ang rekomendasyon nga mangin optional na lang ang paggamit sang face mask sa mga open public places. Suno kay Mayor Treñas, mahimo nga amendahan sang sangguniang pangnusod ang ordinansa santo sa rekomendasyon sang Interagency Task Force o kon IATF. Una diri, ginpabura naman sang administrasyon ang ginaduso sang IATF bangod sang padayon ng pagnubo sang kaso sang COVID-19 sa pungsod. City Council may ordinansa para sa face mask. And once maaprubahan ay na sang presidente, officially, kay daw verbally nag-approve naman siya, then it is now up to the City Council ang ara na sa wisdom sang City Council ta kung i-amendar ang ordinansa ta para nga hindi na mag-require sang mga face mask kung ara ka outdoors. Importante suno sa alkalde, matun-an kang mahibaluan kung mahimo ini patuman sa syudad. Nagakadapat man nga matumod ang mga open public places para wala sang salingasan. Kaangay sang esplanade sa diin nga malapad ini kag may distansya ang mga pumuluyo. So we are just waiting for the official approval of the President on the recommendation of the IATF so that the City Council can act accordingly. Pananglit mapatuman, ini ang labing unang kahigunan nga hindi na rekisito ang pagsuksok ng face mask sa mga open public places matapos ang 2 ka tuig. Apang panugyan sang Health Department, ipabilin ang proteksyon sa kaugalingon, ilabi na ang paghugas ng kamot o kung paggamit sang alcohol para malikawan ang malatian. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Ginanunsyo ni Mayor Jerry Treñas nga mapadulong siya sa pungsod Malaysia sa masunod nga semana. Inibangod nominado ang syudad sang Iloilo para mangin executive board sang CityNet, isa ka international association sa mga syudad sa Asia. Ginakabig sang alkalde, isa ka dako nga dungog ang makaangkon sang nominasyon, gani personal niya nga padulungan ang sinapol. Lakip sa ipakita ni Mayor Treñas amo ang mga best practices sang syudad sang Iloilo, kaangay sang revival sang Iloilo River, mga linear parks sa bugos ng syudad, kag mga proyekto sa plaza kag merkado. Gusto ko man i-announce nga sa masunod nga semana, waay ako diri kay makadto ko sa Kuala Lumpur, si Vice Mayor Jeffrey ang mabulos diri anay sa akon, kay ang syudad naton nominated to be a member of the Executive Board of CityNet. No? It is an international association of cities in Asia. Isa ka simanang alkalde para sa official visit, gani ginalauman nga magadala ini sang masangkad nga kahiginan para sa Iloilo City nga makilala. I will be representing the city. Hopefully makuha naton ini kay ti dako naman ini nga honor kag makilala gid ang aton palangga nga syudad. Kag makita nila ang madamo-damo nga mga ginaobra naton diri sa aton syudad. Nalipay gid ako nga gin-nominate ang aton syudad kay ini makahatag sa aton sang oportunidad para mapakilala naton kung ano ang aton syudad. Ang CityNet ang nabase sa Japan kag may madamong Asian country members. Tinutuyo sa asosasyon ang mga pagtibong sa mga maayong proyekto sa tagsa ka mga syudad nga mahimo man ipatuman sa iban nga pungsod. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.